Kay gusto ko gid nga i-explain sa inyo kung nga kinahanglan ang uswag Ilonggo naton sa Kongreso. Mga kasimanwa, pinaman katuig nga nag-atubang si Senator Drilon sa inyo diri. Kag hindi man ako maghuya nga magatubang sa inyo kay damo nga may hura ang atong ginala diri. Amo na nga nag-uswag pa ng Iloilo kaysa may hura nga ginala naton, naghambog ang mga Ilonggo, nagsiling kami taga Iloilo, wapo na ang Iloilo. Subong wala na si Senator Drilon sa Senado. Kag nalipay gid ako nga may ara nga partido nga ang only agenda nila nga pauswagon ang Iloilo. Amoy na si Jojo ang palakpakan naton ang uswag Ilonggo. Si Jojo is the only party list nga ang ilang agenda mag-uswag ang Iloilo. Mag-uswag ang Ilonggo, bisan diin pa nga lugar. Tanan matakahatag sa diri sa Iloilo, kag sa diin pa nga banwa sa atong mga pungsod, matagaan sa maayong obra.